Sa number 3, isa ka Anay DSWD head sang Cadiz City ang magabulos sa kay Councilor Guanzon nga nag-resign. Anay Department of Social Welfare and Development Officer sang Cadiz City magabulos sa pwesto nga nabakante ni Councilor Frances Guanzon nga damlag pa nagsubmit sang resignation. Nanumpa na sa United Negros Alliance sining Biyernes kaadlaw si Winona Balagdosa. Si 2nd District Representative Alfredo Marañon III nga mumanang chairman sa UNEGA ang nagpasumpa kay Balagdosa nga ginsaksihan ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. kag nagapungko man nga Secretary General sang partido kag mismo si Councilor Guanzon suno kay Escalante. Si Balagdosa ang napilian sa partido nga magbulos sa kay Guanzon nga magabiya sa iya nga pwesto effective sa bulan sang Hulyo. Sunod sa kay Escalante sa Hunyo 30, magapanumpa sa iya nga katungdanan si Balagdosa bilang isa ka konsehal. Las 12 sang udto sa Hunyo 30, magatapos naman ang pagpungko ni Guanzon sa pwesto. Health reasons ang natumod ni Guanzon sa iyang resignation letter. We selected Ma'am Nona Balagdosa. Kaya kabalo kasi Judge Guanzon, damo isa chairmanship. When it comes to mga social welfare committees, sa syudad, no? So there's no other person makabulo siya with the enough expertise than Ma'am Nona Balagdosa, our former DSWD head.